Sa Good Vibes, nangin instant nga tourist attraction ang eroplano nga gindonate sang Philippine Air Force sa Silay City, LGU. Kag dugang naman ini nga nangin atraksyon sa Barangay E. Lopez. Ini ang eroplano nga gingamit sadto ni Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. May report si Romeo Subaldo. Sa una nga paglabay, makibot ka kun nga may eroplano nga nakalabot diri sa may softball field sa Barangay E. Lopez sa Silay City. Gani ang mga naganilabay nga mga salakyan kag motorsiklo nagauntat para magkuha sa picture. Si Noy Medusaban nagrekta diri matapos sugato ng iyali makatuig nga apo nga si Kaiden Zane. Last 9 na sila sa kagabi nakapauli sa paghulat sa pag-abot sa eroplano pero wala ini sa gihapon makaabot. Subong nagbalik sila kay luyagid sang bata nga makita ini. Hindi nga kagabi ari kami din nagahulat-hulat kami galing kay Kadugay sa Malisbog. Nagulat ka mo brigadahan. Asa anong oras ka mo nagulat? Mga alas 9. Halin ka mo na oras di diri. Mga isang guro kami ka oras. Nagulat-ulatan Oo, gahulat-hulat kay gusto nila malantaw. Sa tupad lang mismo sa eroplano, may mga ginikanan kag mga kabataan nga nagapa-picture, kalingawan para sa mga kabataan nga may eroplano diri sa ilang nga lugar. Huwag masakay ka da. Bago ka play ka mo na. Sunod sa kay punong barangay Memia Gallego sang E. Lopez, gindonate sang Philippine Air Force ang eroplano sa lokal nga panguluan sang Silay. Diningin pabutang ni Mayor Judith Gallego sa E. Lopez nga softball field para dugang atraksyon sa barangay kag malapit lang sa airport. Las 4 sang hapon gin-pull out na ini sa airport. Las 11:30 na nakalabot sa softball field. Bangod, mabudlay ang paglabay sa mga taytay sang Imbang kag Malisbog. Nagadugay lang sila tungod sa taytay. Hindi siya kaigo sa taytay ka. Kaigo. Pero tungod nga ang taytay, di ba, Barandilya. may railings diyo. Sa kilid. Di matakilid siya muna. Tikinanglan, dapat naka-flat siya. Tikinabutangan nila daw inang railings nga maka-travel sa. Hinahinay lang yun. Hinahinay kayo. Tapos ang nagagoyod sa iya, inang nagagoyod na blas ang kargo. Matutog kumain ka doon sa lakyan. From Cebu pa na, yung karga lang na sa aeroplano man, kay para nga makaano di. Ang eroplano, ang isa ka retired nga Philippine Air Force Fokker F-27 Friendship, isa ka medium airlift aircraft nga ginagamit sadto ni Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. November 2022, nag-emit sang aso ang left engine sini kag nabili na lang sa Bacolod Silay Airport. Gin-retire na ang eroplano sa Air Force kag karon gin-donate na sa Silay City, LGU. Ginkakas anay ang sini nga mga pakpak para mapaigo sa dalan, samtang ginaguyod kag i-assemble na maliwat sa may softball field. Sunod pa kay punong Barangay Gallego, nalingaw ang mga kabataan nga masaksihan kagabi ang eroplano samtang ginaguyod. Ikagapon goro, paglabay sa Yolanda, tapos puro tigil na mo na mga bata sa Yolanda, pihak. Gabantay. Nalipay. Gabantay. Kuwan din man sa traffic. Pero ginreroute nila kagabi, dito nila ginpaagi sa bago dalan bala ang mga tricycle, ang mga dito lang anay, lusot di sa Colisap or lusot sa Yolanda para magibuhay man sila sa pag-travel sa eroplano. Mangin panibago ini nga tourist attraction sa barangay, timing man sa nagahilapit nga kapistahan nila sa Biyernes nga adlaw.